present. You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. Wishing you a Merry Christmas from Music Radio Creative. RPT 100.5 FM, Radyo Himbang. Mayong aga, dira sa imo abyan, welcome sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Nagalin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church. Ako si Pastor Ipafrazacar, nga karon pastor man sang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Ang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church, isa ka outreach ministry isang Bay City Fellowship Baptist Church nga nagatipon kada Domingo sang hapon alas 5 tubtob alas 7 sang gabi dira sa Ilina 2 Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Busa abyan, ikaw nga nagapamati sa sining aton programa karon. Dira sa Hinubaan, sa Kaliling Kawayan, sa Gilungan Kawayan, Mulubulo Kawayan, Bantayan B, Tapi, and then Daan Banwa, Kamingawan, Ulustanan sa Kabankalan City. Kung kamo agda sa pagpakig-upod sa amon. Kada alas 2, tubtob alas 7, kada Domingo sang gabi. Karon sa aton nga pagpamalandong sining pulong sang aton Ginoo sa Mateo kapitulo 9. Ginsugi diri ni Mateo ang iyang pagtawag sa aton Ginoong Hesukristo. Akon basahon sugod sa bersikulo 9 tubtob lang sa 12 nga nagasiling. Kag sang naglabay si Jesus didto, nakita niya ang taong gintawag si Mateo nga nagalingkod sa buluhisan. Kag nagsiling siya sa iya, sunod ka sa akon. Kag nagtindog siya, kag nagsunod sa iya. Kag sang siya naglingkod sa pagkaon sa balay, yari karon nagabot ang madamong manugsukot sang buhis, kag mga makasasala, kag naglingkod upod kay Jesus, kag sa iya mga gintutunan. Kag sang nakita ini sa mga Farisiyo, nagsiling sila sa mga gintutunan niya, nga abala nga nagakaon ang inyo manugtudlo upod sa mga manugsukot sang buhis kag mga makasasala. Apang sang nabatian ini ni Jesus, nagsiling siya sa ila, ang mga maayo walay kinahanglan sang manugbulong, kundi ang mga nagamasakit. Diyos nga balaan, amay namon salamat nga kami karon imo ginhatagan sang kaigyonan nga makatuon naman liwat sang imo balaan nga pulong ihatag sa Ginoo, sa amon o Ginoo, inang insight nga mga kamatuoran agod nga mangin malig-on kami nga mga Kristiyanon sa ngalan niya nga mahal. Amen. Abyan pamalandungan naton karon ang Matthew's Evangelistic Banquet, isa ka punsyon gid ang ginaman ni Matthew, kag nga ini isa ka ehemplo o modelo para sa aton nga kinahanglan man aton pagasundon. Nga naghimo siya sining evangelistic banquet, una tungod sang iya nga desisyon sa pagsunod sa kay Ginoong Hesus. Agda siya ni Ginoong Hesus sa bersikulo 9 nga nagasiling si Jesus, "Follow me." Si Ginoong Hesus pirmi maka-notice sang mga tao nga ginahikayan
ginapakahuyan, kag ginadumtan. Iya nakita si Mateo nga ginisip subong isa ka traidor sa reliyon kag kultura sa mga Hudiyo. Si Ginoong Hesus nakakita sa likod sang karon. Siya nagtan-aw sa palaabuton kag kung paano iya madihon, mamold kag magamit ang tao. Sang nagaagi si Ginoong Hesus sa sadto nga lugar, nagsiling siya sa kay Mateo, "Sunod ka sa akon." Kag ang response ni Mateo amo nga siya nagtindog kag nagsunod sa iya. Ari ang intensyon ni Mateo, and he rose and followed him. What he wanted was the person's desire to follow him. Amo nang gusto sang aton Ginoo, desire sang tao sa pagsunod sa iya. Siling sang balaan kasulatan, si Mateo nagbiya sang tanan kag nagsunod sa kay Hesus. Ang the cost of his job, loyalty and friendships, iya nga ginbayaan. Si Mateo nag-inbitar sang iya mga abyan kag kaupod nga mga manugsukot sang buhis sa pagkaon dito sa ila nga balay. He wanted to show his gratitude for what he did to him. But his underlying motive, abyan, amo ini, was for them also to meet and hear Jesus. Ini si Matthew may kabalaka kagugma sa ila nga iya mga abyan. Si Ginoong Hesus naglingkod kag nagkaon sa iya balay kag madamo sa mga manugsukot sang buhis kag mga makasasala, nag-abot kag naglingkod upod sa iya kag sa iya mga gintutunan. Sang nakita ini sa mga Pariseo, sila nagreklamo, declaimed, no? Sa bersikulo 11, nga abala nagakaon ang inyo manunudlo upod sa mga manugsukot sang buhis kag mga makasasala. Amo ning ilang reklamo dito sa mga gintutunan. Now si Matthew nag-decide sa pagsunod gid sa kay Ginoong Hesus. Ikaduha nga naghimo siya sang evangelistic banquet because of his desire to fellowship. Gusto niya nga maka-fellowship ang iya pamilya sa kay Ginoong Hesus. Amo ina ang sa bersikulo 10. Kag siya naglingkod sa pagkaon sa balay, yari karon nagabot ang madamong manugsukot sang buhis kag mga makasasala kag naglingkod upod kay Hesus kag sa iya mga gintutunan. Gusto ni Matthew nga makakita, makasugata kag makabati man ang iya miyembro sa iya pamilya sa kay Ginoong Hesus. Gusto pagid niya nga maka-fellowship man si Hesus sa iya mga abyan, meaning mga abyan ni Ginoong Hesus among mga gintutunan. Behold, many tax collectors and sinners came and were reclining with Jesus and his disciples. Gusto nila nga makapangilala man sa mga gintutunan ni Ginoong Hesus. With Jesus and fellow tax collectors. Behold, many tax collectors and sinners came and were reclining with Jesus and his disciples. Gusto si Matthew nga hindi lang siya o kung ang iyang pamilya ang makabati, makasugata, kag makabaton sa kay Ginoong Hesus, makasunod sa iya. Kuno si sao ni mo abyan ang hambal ni Matthew sa Mateo 9:10, no? Kag siya naglingkod sa pagkaon sa balay. Amo lang na ang paghambal ni Matthew nanungod sang iya nga pagpakaon. Pero kung usisaon nimo ang Lucas 5:29, amo ini ang paglaragway ni Lucas sa kinaon. Kag si Levi, amo inang isa pagid kangalan ni Matthew, naghimo sa iya sing dako nga sinalo-salo. Dako gid. Hindi lang panyapon nga ginagmay, dako gid nga sinalo-salo. May kwarta siya. Isa siya ka tax collector.
Wala siya nangintihik o kon dalok sa paggastos ang iya kwarta agud lang nga mapakaon si Ginoong Hesus ang iya mga gintutunan, ang iya kaupod nga mga manugsukot sang buhis. Bisan pa ang mga makasasala ang membro sa iyang panimalay. Diri ko nakita abyan nga si Matthew sa pag-describe niya sang sinalo-salo, simple, humble nga tao. Ang lain nga tao amo ang naglaragway sang matuod, dako nga sinalo-salo. Kung sa aton pa kumbiragid, paggusto nga pagpakaon. Kag amo ini abyan ang ako nakita sa isa ka tawo nga naka-eksperyensya sang bugay sang Dios. Ang iya nga pagpasalamat sinang bugay sang Dios. Kang iya pagpasalamat tungod kay nakabaton siya sang bugay sang Dios, amo ang pagkamahinatagon. Maalwan ini nga tao karon si Mateo. Ikatatlo niya nga rason kung nga naghimo siya sang evangelistic banquet because of his devotion and firmness to follow Christ in spite of the religious critics nga amotong mga Parisiyo. Ginpadayon niya ang pagsunod sa Ginoo kag pag-welcome sa aton Ginoo. It was inspired by his defender, a lesson from reality. But when he heard it, he said, "Those who are well have no need of a physician, but those who are sick." Amo nang hambal ni Ginoong Hesus. Nagpadayon si Hesus that Jesus used this metaphor to drive home the truth that the righteous don't need a Savior, but rather the sinners need the Savior. Jesus, after hearing the murmurs of the people, he said unto them, sila nga mga maayo, wala nagakinahanglan sang manugbulong, kundi sila nga mga masakiton. Amo ina ang ginhambal ni Ginoong Hesus. Gindefensahan siya. Ari karon ang lesson from Revelation. Go and learn what this means. I desire mercy and not sacrifice, for I came not to call the righteous, but sinners. Amoy ini, isa ka makasasala si Matthew. Ilabi na gid nga siya nag-alagad sa hintil nga imperyo sang Roma. Ginisip, ginkilala siya, ginpakahuyan siya sa mga Parisiyo. Bisan pa sa common nga mga Hudiyo nga sila nag-alagad sa hintil nga ginharian. Apang si Matthew gintawag sa aton Ginoo kag siya nagsunod, nagpasakop kag nagsubay sang dalanon sang aton Ginoo. Gingamit siya subong isa ka apostol, isa ka author or writer sang the gospel according to Matthew. Busa ang leksyon nga aton makita diri, pwede nimo magamit ang imo birthday, ang inyo anniversary, ang inyo Thanksgiving, kag kamo makainbitar bisan pa sang inyo mga abyan nga wala pa nakakilala kay Ginoong Hesus. Sa diin sa sina nga pag sinalusalo may pagwali sang maayong balita, kag nga inang imo mga abyan, mga paryente, kag mga kilala, mga upod nimo sa imo ginatrabahuan, makabati sang pagwali sang kaluwasan. Kaluwasan nga libre dira sa kay Ginoong Hesus. Subong amo lamang ang manluluwas, ang deliverer, ang redeemer, ang Diyos sa kalibutan. Let us follow Jesus who said, "Come, be with me, and I will send you to preach." Amen. Ginoo, salamat sang imo balaan nga pulong. Salamat sang modelo, ehemplo ni Matthew nga tapos nga siya nakasugata sa imo, himo sang dako nga sinalusalo, agod nga ang iya mga abyan makabati man sang
minsay sang kaluwasan. Initanan among ginatugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Hasta lang kita diri. Nairel, thank you sa pag-replay. Judith Macorio, salamat. Good morning sa imo dira sa Kabankalan. Ma'am Annabel Recente Mata dira sa Pamplona. Bekelo Gotico Domini, salamat sa pagtanaw. Welcome gid karon diri sa balay. Gikan pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church. Ako si Pastor Epafra Sacar, nagasiling, may God bless us all. Amen. No greater love is known, no greater love is shown than when one lays his life. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy. Wishing you a Merry Christmas from Music Radio Creative. RH 100.5 FM, Radyo Humbain. Radyo Humbain.